Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, maulanon nga hapon para sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Inyo kubus nga lagad si Tita Wilma upod na naman ninyo sa karon nga hapon. Maulanon na nga itong sa ni panahon. Hinay-hinay lang, ha? Biyernes karon nga law, and thank God it's Friday. Pasalamat kita, Biyernes na. Pero hindi gid magpasayang-sayang sa pagwa dira tungod sang ulan. Kadasig lang gid iya. Kag sa nahambal na naton Biyernes, Disyembre 11 tuig 2020. Hindi gid naton malipatan ang countdown ta. Bisan ga inulan manda or ano mandaya titawe, basta pila na lang kaadlaw na bilin kag mag-abot ang adlaw sang Pasko. 14 na gid lang. Mga 14 duwa na lang ka semana, di ba? Kay 7 days a week, 14 days. 14 days, 2 weeks na lang. Christmas Day na. Mayo kag syempre Tita Wilma, na 22 kaadlaw naman ang nabilin antes ang pagsugalaw na itong sa bagong tuig kag magsiling kita Happy New Year. Sa itong sa ni mga palangga man nga mga tagpalamati, sa itong sa ni pamilya, sa itong mga kaabyanan, tanan na lang titawe, no? Kailang siya. Pero sige-sige gihapon, padayon kita, sa nasiling na naton ang paghalong nakadepende sa aton, kinahanglan gid himuon naton sa pihak sang aton karon nga sitwasyon. Basta lang hindi pagkalimti ang pahanumdum ni Tita Wilma nga kinahanglan ang pagsunod naton sa health protocols para man sa aton safety tanan-tanan, hindi lang kaugalingon ta kundi pati ng aton bugos man nga pamilya. Sige ha, kinahanglan gid ang pagtakod sang aton sa ni face mask kung magwa kita sa aton balay bisan pagani, no? Ang face shield. Kag syempre, kunara kamusagwa, observe gid ang social distancing, physical distancing. Para pagid safe na safe, ang alcohol, hindi gid pagkalimtan. Kung may bag, ibutang sa bag. Kung wala bag, sa bulsa sang inyong mga pantalon kung may ara. Or sling bag mandala mo. Papa mo ka na. Sige, go lang titawe. Kag karon man nga hapon, dugay-dugay, hatag naton ang aton sa ni weather update. Halin man sa aton Weather Bureau, ang Pag-asa. Piglaman naton ka mga update sa nagakatabo sa karon. Sa palibot sa aton pungsod Pilipinas, ano ina na tikon way na tapalupok, wala na tagahod, anong pagsugala at paano ta ma-appreciate no ang pagsugalaw naton sa bagong tuig. Hibaluon tay na karon. Kay kun nga agin dumili naman nga pati ang turutot kag ang pito hindi naton gamiton sa pagsugalaw naton sa bagong tuig. Kag karon man nga hapon, ano naman ang mapaambit na ito sa inyo? Ang sulat man nga aton pagabasahon sa inyo, mensahe halin sa aton man messenger, taga Isabela, ning aton sa ni tagpadala karon nga adlaw. Kag magluwas man sina, mga nagahulat sang ilatag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw Biyernes. Pero, ang bantayan naton kung sino na naman
sa siniiya nga hapon ang aton probable winner para sa aton sinisap sa ARB o kung ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide. Mga cellphone nyo da, preparar, ha? Bisan ara mga dulungan sa inyo mga radyo or ara man sa inyo mga gadgets ay tunog-tunugan nyo ang inyo sa na cellphone, inyo ringing tone para paghuni karon, pag-ring karon, batian nyo, na? Kag ikaw mangin maswerte naton nga makabayton sang 500 pesos nga cash. Okay, Tita Wilma, sa aton anay update sa karon iya nga hapon. Sa dalagan man sa aton siniya panahon, wala direktang epekto sa aton pungsod ang ginamonitor sang pag-asa nga low pressure area. Ara siya subong sa bahin sang West Philippine Sea. Kag ining LPA katapusan siya nga nasiplitan sa kalayon nga 250 kilometro nakatundan sang Subic, Zambales. Kag ang weather forecast karon nga adlaw sa bahin man sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, ang Cagayan Valley, sila nag-experiensya sang may paggalugalom tubtob sa magalumon nga kalangitan, may mga panalagsa nga pagtupas ng ulan ina tungod sa northeast monsoon o kon amihan. Ang nabilin nga bahin sang aton pungsod kalakip ng Metro Manila, nag-experiensya sang panalagsa man nga pagtupas ng ulan tungod ina naman niya sa localized thunderstorms. Kag suno man sa pag-asa, sa masunod nga duha o kung 3 ka adlaw, wala bagyo nga makaapekto sa aton pungsod Pilipinas. Ay di salamat sa Diyos, na wala man nabatak ang gale warning sa diin ang aton sinikadagatan sa bugos nga pungsod. Safe na safe, gani pwede makapanakayon kag pwede man makapanagat ang aton sini mga mangingisda kag pwede makapautaw-utaw sa karagatan ang mga magagmay nga sakayan pandagat. Sa nahambal man naton, let's say diri sa aton sa Visayas, Occidental Mindoro, pati na ang Palawan kag Calayan Group of Islands. Magalumon nga kalangitan, may aragid lapta-lapta nga mga pag-ulan ina tungod sang localized thunderstorms. Amo na guwa ka diho, guwa ka to sa aton sini Ali Sagwa, sa Labita Sagwa, nagabuubo ang ulan. Pero maano siya, mauntat, liwat na naman, ha? So, mahuyang tubtob sa kasarangan naman ang dapyas ang hangin halin sa nasidlangan. Ang inaiya mabatsyagan sa bahin sang Visayas, Occidental Mindoro, kag Palawan, pati na sa Calayan Islands. Kag okay naman sa gusto ng pungsod hambal naton kagina Tita We nga nami ang kadagatan safe na safe, makanay ang kabalalawran. Ang temperatura naman nga itong mabatsyagan, humalin kainas ang kaagahon halin sa 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Ang itong perting inat gina. Pero si Haring Adlaw, aga pa kainaman, na sa naaw, alas 5:57, mas sa naaw ng kalibutan, nagpakita si Haring Adlaw, pero bantay karon kay timprano pa siya magatunod, alas 5:27 sang kahaponanon. So, inyo na ba tiyan ang atong sa weather update para iyak karon nga adlaw. Kag syempre sa ito naman COVID-19 update sa bugos nga Pilipinas, bugos nga kalibutan, probinsya sang Negros Occidental, kag diri man sa aton sa Dakbanwa sang Bacolod, kahapon pila tong nagdugang 8 subong siyam. No, siyam ang bago nga kaso sang Dakbanwa sang Bacolod. So, ang Bacolod may kabugusan na nga kaso sang COVID-19 nga 5,494. Sa liwat, 5,494. Ang probinsya naman sa Negros Occidental, 28 ang bag-o ka mga kaso sang COVID-19. May kabugusan na ang probinsya nga 6,194. Sa bugos naman nga pungsod, nagalabot na ang kaso sang coronavirus sa 445,540. Na.
Pero sa 445,540 ang nakarecover dira ang mga nag-alalayo 409,058. Kag sa mabation pa din bubos ang ulan, batian nyo. Si Tiaboy, bisan bungol-bungol, batian ko mo, paamo ka na palaw. Sa bugos naman nga kalibutan, ara na nakalabot na gid sa 70 milyones. Ang kaso sang coronavirus sa bugos nga kalibutan, 70 milyones 715,258. Ang mga nag-alalayo, do mga katunga, sobra-sobra lang sa katunga, no? 49 milyones 145,190. Pero ang kabuhi nga nagkaladula, 1,588,297. So, ina ang aton sa ni update sa COVID-19. Gani, liwat si Tita Wilma naghambal sa inyo. Oo, sige lang. Palawigon tang aton pasensya kag padayunon taman ang aton katutom sa pagsunod sa mga ginapahimo sa aton para sa aton tanan safety. Hindi lang para sa aton kaugalingon, kundi para gid sa bugos nga pamilya. Mayangot sina kay ti subungi ang pinsar sang tao do. Ara na sa pinsar sang tao subong ang palaabuton nga Pasko, ang palaabuton nga bagong tuig, kung anong ila ipreparar, kung may kwarta, pero bisan wala, pero ang Pinoy iya nagaplano na iya sa ila paminsaron kag balatyago, no? Ay sus, di may gaigpat-igpat na da, paamo ka na, may nagaigpat-igpat na da tawi sa inyo balay. Mangkot lang si Wilma kung may nag-igpat-igpat na daiya, na? Kaya mo mala ng kalipayan, tamo, di ba? Na. Ay, hoo, pero ariho, ang aton sa ni ahensya sa ikayong lawas ng Department of Health, may advisory naman sila. Kaya wala nila yung ginapanugyan. Ang paggamit sang turutot, kagpito, bilang alternative nga makatugas ang kagahod kag pagpasadya sa aton sa sa ulog sang Pasko kag pagsugata sang bagong tuig. Kaya ti ina abi ninyo kun ano suno sa ilati wala man niya labot ang turutot kag pito sa ginapagwa sa ginpagwa nga listahan sang DOH sa mga safe nga alternative nga pamaagi para sa pagselebrar sa Pasko kag bagong tuig bilang paglikaw man sa paglatnanay sa COVID-19. So sa ginpatigayon man nga virtual launching sang Tuloy ang Pasko, Tuloy ang Paskong Pinoy 2020 Iwas Paputo Campaign. Tihambal ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe. Mas maayon nga maglikaw na lang sa scary. Kag didto na lang kita sa carry nga mga pamaagi. But siguro sa mga pamaagi nga makahaladlok, tidira na lang sa masarangan neton. Suno kay Kabutahe, sila sa ila kampanya this year, wala panugyan sang DOH. Oy, nanaguom, nangilat kag nanaguom. wala panugyan sang DOH ang paggamit sang turutot o kung bisan man lang pito ang whistle na bala kita yung mga security guards nga may mga pito, ang pulis may mga pito, hindi man ina pwede. Tubtob mahimo suno sa ila. Dapat naka-face mask gihapon ang mga tawo. Bisan mag-merry making o kung naga-enjoy sa Pasko kag bagong tuig. Kay nga tungod dira so sa ila ginadumilian nay ang paggamit sina na pito, turutot, kay nga ang paggamit sa pag-produce sang kagahod, gani ang baba na ang mga bibig. Oops, naglagtik ang akong computer. Kag siyempre, kung magbuka ang aton mga bibig, siyempre anong matabo? May posibilidad nga makabuga siya sang laway droplets tabala, no? Nga posible makadulot man sang paglapta sang virus.
Te kalakip sa pitong patok na alternatibo sa paputok sa karon nga holiday season. Amo ang pagpamukpok siyempre patikonta ang mga kaldero ay ano ang guwa sina ano, mga kaldero, kaserola, ano pagid ining kung may ada kamo da drums, di ba? Nga maka-produce lang sounds. Kung may ada kamo da mga salakyan, nan pabusinahon nyo ina. Na, kaya nga pwede man suno sa iya makaanggon sa community fireworks display. Galing ti ina iya, depende naman sa lokal nga gobyerno sa ito ni LGU. Kag kung masunod naman ang minimum health standards, kag depende man sa community quarantine status ang lugar. Na kapin pa di sa ito niya, mag-countdown before New Year, di ba? Sa NGC, daw pwede lang mahulugan dagom ang pag-inikit-ikit sa tao, di ba? So, depende ina sa local government units. Kung bala, kung mahimo nila nga masunod ang minimum health standards, kag ina, kung gusto nila, nga may ara iya mga pyrotechnics, nakadepende ina sa quarantine status man sang tagsa ka lugar. Okay. 1:37, Action Radio. Action Radio, ikaw ba lagi? Ginkuraw, nakibot ko sang daguob kag ilat. 1:37, Action Radio, Philippine Standard Time, na kabalo ka mo, yung Facebook, Instagram, kag Messenger nga apps, nag-crash, kaina lang gid mga alas 9 sang aga, kag naapektuhan ang UK kag Europe, no? Okay, na naapektuhan ang UK kag Europe, yung United Kingdom, kag tubtob sa karon niya wala gihapon nahibaluan ang rason kung nga nagkalatabo ina. Suno sa down detector, 80% gid ang wala nakabaton sang message, kag 20% ang wala maka-login. Pinaghatag naman sing pahayag ang Facebook na tungod sa natabo, kag nagtinguha naman nga mabalik na no? Ang mga nahinambitan nga mga apps. Suno sa company spokesperson sa Facebook, no? Suno sa iya, saling niya, "We are aware that some people are having trouble sending messages on Messenger, Instagram, and workplace chat." Yeah. Nya ginatrabaho nila, sunusubong niya, "We're working to get things back to normal as quickly as possible." Pero sa piyak nga bahin, nagpasaka naman iya sang kaso ang US Federal Trade Commission batok sa Facebook nila man sang Miyerkules, no? Sang Miyerkules nga nagwa man to nga report nga nagamit ini sang strategy nga buy or bury. Bakal o kung lubong para nga madula ang kakompetensya nila. No? So, mabalaan naton ina kung ano ang resulta sinang kaso nga ginpasaka man sang US Federal Trade Commission against Facebook. Pero inayang incident hindi ang natabo this morning, kundi sang Miyerkules iya nga natabo. Diba? 1:39, Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa pasensya gid ang mga naka-on air naton dira sa radyo, no? Tingala ka mo da nga gawpod ka mo sa Facebook, sige si Tita Wilma istorya sa inyo, ang inyo di radyo ay brown out sa aton sa aton transmitter, gani relax lang ka mo da. Manamyon si Tita Wilma sa FB, no? Ivy Mahinay. Hi Tita Wilma, new look ka now, halong Tita Permi as
Okay, salamat, Gid. Hashtag God bless as always. Yes, my dear. Thank you, Gid. Arden Amazona, good afternoon. Wilma Sugaton. Melchorita Ferrer, salamat man sa imo. Joren Salaprania Ormando Docto, good afternoon. Tito Wilma, God bless us. Good PM we, pas lang ko Yes, okay, Gid. Belated happy birthday sa Mupra Twins. Kay Concepcion Mupra Rodriguez, kag Nini Mupra Sobrevega ho. Okay, birthday nila the other day. Yes, Margie Murana. Miss Margie Haniva, na? Belated lang ko no, Nining kag Inday. Belated happy birthday sa inyo nga duwahalin kay Margie Haniva. John Rive Crozada, good PM. Tita Wilma, listening inside the car at SM parking area samtang gaulan. Baskog ulan da no, John Rive, no? Yes, okay lang. Listening inside the car, okay. While raining ko, no? Alex Fuentes, good afternoon. Ay, nagapamati siya kay nagaten-aw man sa iton sa FB Live. Bia Jonathan, salamat man. Tita We, tahom ka sa dress mo, ikaw bala, tanan lang makita mo. Kay good PM Gid, kag pray lang gid ta always kay God. Yes, Miss Virgie Alpinda from Silin Homes. Gihapon Tito We, halong Gid, and God bless you always. Yes. Okay. Giselle Franco, good afternoon. Dire sa may Maaw, na? Good afternoon lang sa mga taga Maaw. Dira sa ilan na Erwin Gonzalez and Giselle Franco, dira sa may merkado. Gaulan da sa inyo, wala. Diri sa amo nagaulan. Alma Agravante Sabater, thank you, Kid. Maulan nun nga hapon, Action Wilma. Good afternoon, Tito We, monitoring always. God bless as always. Love you and advance Merry Christmas. Kay Vilma Sona, Hamiga Wilma, pagwit naman sang anak ko nga sa hospital, get well soon from Nanay Vilma Lumawag. Sinabay ta mo sa hospital. Okay, get well soon sa imo. Okay, a prayer na lang para sa iyave. Okay. Good afternoon, Tito Wilma, greet ko sa malipayon nga adlaw. Ang akon pamilya. Amuman sa imo, Tito We. More power, action, radio, Bacolod. Okay, God bless. Sa itong tenan. Hello, yes, kay Dennis Richard Tibor, Roma. Good PM, Tito Welms, monitor lang gid ko di sa San Enrique. Gwit kumantanan nga members sang AREFC. Salamat, gid. Dennis, thank you, gid. Gwit ko da tatay ko paran sa ayungon, idol yagid ka na. Rosalie Villaronte, salamat gid. Hambalagid si tatay, salamat, kid. Greet kumanda si Francisco Wakay sa La Carlota. Bukidamo gali sa ila in the Rosalie. Thank you, Gid. Super init di sa amo niya sa San Enrique, Tita Wilms. Ay, tuod ka. Hambal ni Dennis Richard Tiboroha, Roma. Puwerte ang init sa San Enrique. Samtang diri sa amon, gapangilat, gapanaguob, gabubo ang ulan. Pero bantay lang, dugay-dugay. Okay? Mabalik si Tita Wilma, ha? Karoon naman dugay-dugay ang iba naton nga mga greetings. Thank you, Gid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadakong hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansay anong kailangan. Responsable at ang balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa... Okay, mag-greetings tanay sa FB Live. Kamusta lang kamo dira? Gamay lang nga pasensya, medyo nagka-problema lang kita diri, no? Okay lang sa ito sa FB Live. Rosely Villorente. Mga taga-ayungon, da mayong hapon lang. Salvi Gatilugo, hello, Tita Wilma. And yes, gapamati, kundi sa hinubaan sa gamay ko nga radyo. Bao cute ba? Yes, and then Salvi Gatilogo, siya upod na itong sa Yaman Radio. Samtang nag-upod siya sa itong sa FB Live. Kay Jose Moncalturilla, good PM, monitor lang kami di. Kamusta man kamudera? Ano inyo panahonda? Gaulan-ulan? Bao kabudlay kong kaulan, no? Bao kabudlay gijatawe. Greet ko si Mama Minda kag Papa ka Junito o Papa ko Junito. Gapamatigid sila sa imo, Tita We. Yes, Mama Minda kag Papa Junito ni Donald Malaga mayong hapon. Malaga mayong hapon. Salamat, Ged. Hasiling naman ni Beatriz de los Santos Luberas. Good PM, monitor lang ko diya, Tita Wems. Okay, salamat. Okay, thank you, good miga. Stay safe. Yes, ikaw man miga, ana. Okay, Jen Officer, salamat man kuno. Kay Martin Aliling, maayong hapon man. Greet ko lang akon Bana Fernando Loberas nga nagapahuway-huway. Buka namin kay Beatriz, kay Beatriz de los Santos Loberas. Okay. Homa Lomina, yes, mayong hapon, Miss We. Yes, Miss Heaven. Thank you so much. Araman si Inday Wilma Cabarles. Salamat gid sa imo. Mayong hapon, kamusta ba do mayong celebration nyo sa imo mga hinablos? Nakita ko to na gin-post mo. Well, anyway, bisan belated lang sa liwat. Nag-greet naman to sila, di ba? Pag celebrate nila sang ilang birthday. Well, anyway, okay lang na, Tita. Kay Daven Cabarles Cabalfin, mayong hapon mandira sa imo. Kay Joseph Nabalitan Kasag,
kay Jen Ibanez Isotros, kag kay Edison Tubong Banwa, salamat mayong hapon mandira. Sorry. Virgie Olpinda, Miss Annalyn Piniafiel, Coach, thank you so much and good afternoon. Melchorita Ferrer, Anthony Jones, Savilio Siblano, hindi na guro busy si Anthony Jones, kaya nakaupo siya sa Eton sa FB Live karon nga hapon, tapos mo na mga modules mo na. Kay Arden Amazona, salamat man. Kay Maria Teresa Hofilenia, thank you kid. Ada man, Roger Nobleza, salamat man sa imo. Yes, Miss Nelda Siguanse, good afternoon. Jo Marie Hamantok, Corazon Pantua, insakto ng pronunciation ko, Pantua or Pantua. Merlin Fernandez Kalatkat, kag subong man kay Micheline Anderson, kag Ronaldo Diega. Good afternoon to Christian Marie Pelais. RDC Escala Espinosa, how are you? Thank you so much. Kay Yolanda Alcayaga Galigar. And good afternoon also to Gerald De Vera. Gerald, how are you na? Long time no here. Now, kay Gerald De Vera, Mary Giselle Bustillo Halapa, kay Rosie Uriel. Ada man gawpod sa sa sininga hapon, si Mary Giselle Bustillo Halapa, kay Rosie Uriel, si Rosie Uriel, kay Ronaldine Armamento, Lemor Nauds, kamusta lang dira? Kay Chrisman Gray Balguna, Ranilo Mahusay, salamat, good afternoon. Kag si Luisa Baron, thank you gid. Sa ila dira nanday Luisa Baron, madamo ginga salamat sa inyo. Merlin Fernandez Kalatkat, ara man sila. Micheline Anderson, thank you so much. Kag Ronald Diega, salamat gid sa inyo. Abaw, ara man si Mary Giselle Bustillo Halapa, Adjes, Donna Ina Tita Wilma, kag si Lemor Nauds, thank you. Mami Diana Consolacion, how are you dira sa May Isabela? Mayong hapon, Mami Diane, thank you kid. Keep strong. Love gid. Jan Bayawa Gonzalez, Jude Jean Palmasoyo, ada man si Arman Regalado. Good afternoon man kay Gemma Para, kay Jocelyn Libuon Despujo, kay Giselle Cadeliza. Ada man si Inday Cory Vidaha, kay Alex Fuentes. Bow. Kamusta na Brixel? Dikilyo ba kayo? Nestor Distacamiento? Yes, kay batchmate Antonio Beronio. Salamat kay dan, good afternoon sa bukas nga pamilya dira. Edsel Dilmar, kay Jurens Salaprania Ormando Docto. Okay, Emily Chua, kay Martin Gonzalez, kay Tuto Darny Caranzo. Mayong hapon lang dira sa inyo. Gigi, salamat man. Mo nagtulo gidya ang luha sining isa kay nga aman Anwar Lipules nga away ka nalawagan ni tawe. Okay, Anwar Lipules, hi and hello sa imo. Bao love man ni tawe. Si Andy Salozares, thank you for the love. Wow. Si Amay Hinampas, salamat kid. Mayong hapon man sa imo. Inday Jujian, kilantang hipigon, dere sa Aranda Hinigaran, salamat kag mayong hapon. Okay, relax lang kamo da, balikan man kamo karon ni tawe. Relax lang kamo dere anay. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balik
dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamatian lamon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahilangan. Responsable at pagbalita, pagdahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayong Aksyon Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.